no entry kag no vax no ride policy ginpatuman sa syudad sang Iloilo. Aprobado na ang no vax no ride kag no vax no entry policy sa mga pampubliko nga transportasyon kag mga establishmento sa bug-os nga pungsod. Rason nga ini ang ginpatuman man sang Iloilo City. Sa mando nga ginpagwa sang Department of Transportation sang Enero 13, epektibo nga ginpatuman sa pungsod ang no vaccination no ride o kon no entry policy sandig sa DOTR's Order Number 2022-001 kag ginpirmahan ni Secretary for Transportation Arthur Tugade. Nagpabutyag man sang suporta ang duwa ka makilala nga airline company sa pungsod. Apangangot diri agud indi man mabudlayan ng mga pasahero nga magpadulong sa syudad sang Iloilo o kundiin man nga lugar sa Reyon 6. Ginpabutyag man ni Mayor Jerry Treñas ang suporta sa pagsulundan nga indi na kinahanglan pa magpakita sang negatibo nga RT-PCR test results. Sa baylo kinahanglan na lang magpresenta sang vaccination card. Ilabi pa sa mga fast craft nga nagapadulong sa Iloilo City. The OTR is already implementing that. So it's not within our jurisdiction, it is the jurisdiction of the OTR. Ang sa Fastcraft, ambal sila, way pa ko kabaton sang sulat, nga gusto nila ma-submit ka sa vaccination card, way ka na kinahanglan RT-PCR test. Kaya kuya, okay ko sina, no? Ginpahayag man sang alkalde nga kalabanan sa mga empleyado sa mga dalagkong establishmento sa syudad ang fully vaccinated na. Ang sa mga establishments kalamanan na bakunahan na, ang mga establishments na sa Iloilo nag-booster na, wag na siguro sang mga empleyado sila nga wag pa na bakunahan. Luyag lamang sang alkalde nga mapotehera ng tanan nga sektor sa syudad batok COVID-19 virus. Ilabi na ang mga frontliners, senior citizens, persons with comorbidities, mga pamatanon kag tanan nga sektor sa syudad. Sa subong nagapadayon man ang vaccination rollout sa mga mega-vax site. Sa pinakauli nga datos sang Iloilo Vax Team kahapon nga adlaw Enero 18, duga nga 2,109 ang nabakunahan nga mga Ilonggo. 321 sa mga ining nakabato na sang first dose, kag 675 naman ang fully vaccinated. Samtang, 1,578 naman ang nakabato na sang booster shots. Dane Raffles, para sa Level Up Patrol. Modular Hospital nga may 33-bed capacity ang ginalauman nga magabukas sa publiko antes matapos ang bulan sang Enero. Ginpahayag ni Mayor Jerry Treñas nga 85% na nga kompleto kag malapit na matapos ang ginpatukod nga Modular Field Hospital sa Barangay Suok, Arevalo. Ini nga Modular Hospital ang may 66-bed capacity nga mag-aakomodar sa mga COVID-positive patient nga nagakinahanglan sang atensyon medikal. Kinadalian taman nga na yung Modular Field Hospital ta sa DPWH, no? 85% na completed. Pero ang isa nga 33-bed naton nga modular nga quarantine facility nga ginobra ta ospital, ready naman siya. Dugang pa sang alkalde nga ang anay quarantine facility sa Barangay Suok, Arevalo ang gin-convert sa modular hospital, handa na nga magbaton sa mga COVID-positive patient. At ang 33-bed nga quarantine facility nga gin-convert ta sa modular field hospital, ready na before the end of the month. Nagapadayon man ang pagpakig-angot ni Mayor Treñas sa Department of Public Works and Highways agud mapadasig ang konstruksyon sang dugang nga 44-bed capacity nga modular hospital sa amuman nga lugar. Samtang, kahapon nga adlaw Enero 18, naka-record ang City Epidemiology and Surveillance Unit sang 371 nga total number of confirmed COVID-19 cases sa syudad. 120 dire ang new cases kag 251 nga kaso sang local transmission. Maluwas sa masobra 300 ka mga total confirmed cases sa syudad sang Iloilo. Naka-record man ang CESU sang 139 ka mga confirmed COVID cases sa probinsya sang Iloilo. 42 ang liwat nga nagpositibo sa COVID virus. 7 ka mga authorized persons outside residents, 5 ka returning overseas Filipino worker, 21 ka mga returning residents kag 26 ka reinfection. Divine Singh para sa Level Up Patrol.